Sa Good Vibes, may ginakasakuan na sa karon ang pila ka mga bakulodnon. Karon nga naghihilapit na ang Mascara Festival. Sa Barangay 16, magpamilya ang nagabuligay sa paghimo sang mascara souvenirs para sa natalana nga okasyon nga magasugod sa Oktubre 1. May report si Nico Delfin. Humalin sa nagligad pa nga sinimana, masako na ang pagbayo ni Jonard de la Cruz sa mga natipon nga mga tukiba sang itlog. Iya ini ginapudpod bilang kabahin sa mga material sa paghimo sang mascara souvenir items. Siyempre puti ni sa ginkantaan ko iti nga malugom nang nalugom la sa bayo. Gintistingan ko ti amo ni sa nagwaya. Pati botelya ang iya ginapudpod kag mauti nga ginatapik sa mga ginahimo niya nga mascara headdress. Sa pangalsada lang ko. Okay. Isang uli, siling ko mas mayo ako mag-ubra kay makasave ko. Kabalo mo mag, ginamo na, pang testingan ko lang, ubra. Isa nga nag-develop. Okay. Sino nagtudlo gid si mo? Imo lang. Why na, ako lang kuan ng experience nga sa panilag-nilag ng blaw. Istorya ni Jonard, duwaman katuig nga wala siya makabaligya sang iya nga mga produkto bangod sang COVID-19 pandemic. Pero maayo lang suno sa iya nga natagaan man siya sang oportunidad nga magtrabaho bilang job order casual sang syudad. Mga 2 years kag tunga mo ni ginano kay lawan ko nga lubraon kay to ka kuan lang ko buring nga duwagit ka tuig kag tunga na stranded amon nga mga negosyo man ito part-time job man lang ni kay seasonal mo. Mga gintunaw nga plastic cups kag mga balahibo sang manok nga ginatipo ni Jonard halin sa Bulangan ang pilalang sa mga ginagamit niya man para hindi matamaan sa ginagasto nga materyales. Tiante sa mga bason sa ilundo nga kuan bulbol, ginakuan ko danay bulbol kay nayo kong gapang bulbol na bla. Nga ako na lang makuha mo volunteer. Kay kinanglanon ko. Masobra 500 ka mga souvenir items ang target nga mahuman kag mapaubos ni Jonard sa tion sang Mascara Festival nga magasugod sa Oktubre 1. Gani pating iya mga kabataan ang nagabinuligay sa pag-obra sa mga headdress kag mascara ref magnet. Ang iya anak nga si Krishna masami amo ang kaupon ni Jonard sa pagbaligya sa mga mascara items sa kilid sang Bacolod Public Plaza. Mabalik ayan ang yuhom. Oo, balik gid kay syempre madayon ng mascara namnaman excited. Kag hindi ko sure kung kaigo na tanan sa maglagaw. Mapaubos yun ayan. Paubos gid ni kay syempre 2 years daan for sure damo gini mga foreigner ya kag mga manlilagaw. Hindi lang sa tion sa Mascara Festival nagabaligya ang pamilya de la Cruz. Liwat man sila nga magapangayaw sa pila pa ka mga probinsya para magnegosyo karon nga pwede na ang pagsaulog sa mga tuigan nga selebrasyon. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros.